Mayor Jose Espinosa III nagpangabay kay Congressman Jerry Trias nga hindi pagdalahigon ang mga empleyado sang Iloilo City Hall sa away politika. Mga empleyado sa opisina sang kongresista posible iga-pull out sang alkalde. Nakatutok si Zen Kilantang. 24 oras ang duty sa mga police auxiliary nga naka-detailed sa talatapan sang Office of the Lone District Congressman sa Dalan General Macarion Peralta, Iloilo City. Apang kahapon nakabaton ang 3 ka mga police auxiliary sang mensahe nga ginapareport sila sa division head bangod iga-pull out na sila sa opisina ni Congressman Jerry Trias. Ma-pull out kami di kundi sa true text lang sa ako no pod nga iya to duty. So amo lang nga ma-report kami 9:30. Amo na abi ma-pull out ko no kami di nga 3. Amo man lang tong text nga nabatong ko sa upod ko. Apang pag-abot sa opisina, sila ang ginpapirma sang job order, kaginmanduan nga mapabilin sa ila assigned area. Nagapati naman si Congressman Jerry Trias nga posible may lamod politika ang ginaaligar pag-pull out sang police auxiliary sa iya opisina. Bangod hindi naman maghalin ang mga ini kun wala sang mando. Nakibot ako nga pull out no because ang ina na opisina yaman na sang gobyerno no. Pero kung i-pull out nila way man tama obra may daw rumors na i-pull out nila. Tapos si Bansuelo ginpatawagi ang 3 kagapon. Ginklaro naman sang Public Safety and Transportation Management Office nga wala sang kamatuoran ang pagkuha sang police auxiliary sa nasambit nga opisina kag wala man sang mando halin sa mayor's office. Wala sang may ma-pull out dira kag naka-duty dito ang 3 naton ka mga police auxiliary. Pat-report sila dito sa office kid sa may ICPO. I think nagperma kag nagkuha sang sizes sa mga bagong uniform kay naga-process kita nga nagpa-purchase sa bagong uniform. Ginakabig naman ni Conlo nga isa ka chismis ang mga nagagwa, ilabi na nga mainit ang politika sa syudad sang Iloilo. Dugang pa sini, mayara sang shifting ang mga police auxiliary sa talatapan sang kongresista. Apang nakibot-gid kuno ang kongresista nga wala na sang police auxiliary sa iya opisina. Nag-mayor man ko sang una, way magkakatabo nga way kabalong mayor. Ako si Zen Kilantang para sa One Western Visayas.